sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, alauna 37. Ang oras ginadulong sa mayong hapon sa itong mga palangga ng mga tagpalamati. Kag welcome sa itong pagpangalagad karon nga adlaw sa This Is My Life. Biyernes, Disyembre 25, tuig 2015 or tuig 2020. We wish you a Merry Christmas. Malipayon nga Pasko sa tenan naton nga mga palangga nga mga tagpalamati sa kutob sa malabutan sa ngaton pagpangalagad karon nga hapon diri sa This Is My Life. Siyempre halin diri sa tagdumalahan sang DYEZ Action Radio Bacolod para sa inyo mga palangga naton nga mga tagpalamati malipayon nga Pasko. Kamusta ang inyo pag-celebrar sa pagkatao ni Ginoong Jesus kagabi sa mga nagselebrar bisan sa magamay lang kag may sadya gamay ang kalipay nga nabatyagan indi gid mabayaran sang anuman nga mga material nga mga bagay. Makita talang bisan sa video call, video chat sang aton mga palangga sa aton kabuhi. Happy nang aton sa next Christmas, right? Yes. Bisan ano lang na napudyot nila da nga prutas sa babaw lamisa nila kagamay nga mga bagay nga matimo-timo basta makita nila kag mabatsyagan kag mabulong ang ila kahidlaw sa ilang mga palangga sa kabuhi malipayo na ang Pasko. Okay, so sa tanan gid sa liwat malipayon nga Pasko halin sa bugos nga pamilya sang Action Radio Bacolod. Sa kutob sa aton malabutan, magluwas din sa Dakban, wasang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental. Ano pagin Tita Wilma sa mga kaiping naton nga mga kaprobinsyahanan, kaislahanan, basta malabutan lang. Merry Christmas sa inyo tanan paamo ka na. Ano man Tita Wilma? Tikitituon man gid. Sige lang na. Amo na sila naton. Sige lang. Padayon kita sa gihapon. Pero sa mga nakasimba kag nakapasalamat, ano ang mensahe nga nakuha naton sa homily sa naga-officiate iya sang misa. Di kita naka-online man ta kagabi, na? Naka-online man kita kagabi kag nagapasalamat man kita. Hope for the world. Ang ato na intindihan nga mensahe sa isa ka obispo para sa aton tanan. Hope for the world. Paglaom para sa kalibutan. Sino ang makahimo sina? Siyempre, halin sa tagsa-tagsa sa aton. Kay kung tayo na ito na sitwasyon sa bilog nga kalibutan, hindi lang diri sa aton niya sa Dakban, wasang Bacolod, sa aton lugar, sa aton probinsya, kundi sa halos or sa bugos gid nga kalibutan tungod sang epekto sining pandemic kag padayon man naton nga pagpakig-away sa coronavirus. Sa gihapon bisan amo sinang sitwasyon padayon kihapon kita nga nagahalong, di ba? Yes, salamat gid sa pag-isa sa paghugpong sang tagsa-tagsa sa aton natungod sining aton padayon nga pagpakig-away sa
COVID-19 nga hindi naton makita. Halalungan gid man siya. Pero hindi gid naton malikawan ang iba naton nga mga kauturan, do kabudlay gid kag wala ginagatuman. Pero okay lang na. Amon siling na naton okay lang ina. Kun wala sang isa sa aton pamilya kag sa aton palibot mismo nga mabutang sa katalagman nitungod sining makatalagam nga virus. Ilabi na gid sa tutuod lang, Tita Wilma. Ilabi na gid nga subong, di ba, may ginapahalungan sa aton nga bag-o nga strain sang COVID-19. Amo lang nang mahambal ni tawe gamay lang gida kaysa nasiplatan naton nga update sang aton mga balita sa bahin sang aton presidente sang pungsod Presidente Rodrigo Duterte nagtala na siya sang emergency meeting upod ang IATF upod ang IATF or COVID-19 Task Force kag sa mga eksperto sa infectious disease san o ina sa buwas Sabado na kay nga ila pagatalaghayon ining panibag-o nga strain sang coronavirus nga gina-experience sa karon dito sa UK or United Kingdom. Pero pati gayunon ina suno pa sa spokesperson sa Malacanang nga si Harry Roque sa Malacanang Golf Clubhouse. Teka balutang presidente way man di sa subong, di ba? Dito siya nag-spend Christmas sa iyaman pamilya dito iya sa Davao. Kag ang nasakit-sakit lang gid, no? Antes man kita maghatag gamay na update sa itadlagan sa aton panahon kag pila ka mga updates karon man dugay-dugay. Ari pagid bala Tita Wilma na sa aton mga palangga nga mga tagpalamati dira. May ara man kita karon ti kay Christmas subong daw halos tanan nga mga public affairs program sa Action Radio Bacolod hatag kay it's Christmas Day, so magahatag sang pamaskwa. So, and this is my life magabunot naman ta sang aton isa ka probable winner, na? Para sa aton sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod province-wide. So, kinanglan inyo dira mga cellphone sa aton sa mga kauturan nga may mga valid entries preparar. Tunugad ang ringing tone sa inyo mga cellphone. Bisa kabaluko, kapoy ka mo, ang iban nga nagpulaw kagabi, iban nga way man nagpulaw, pero to halos tugang gabi naman nga nagtululog, subong iara kapin pang aton sa ni mga teenagers, ang aton mga kabataan, kay ti amo man lang ng ila kalipayan. So bantayan naton ina. Karon dugay-dugay, sin o ayhan. Mayutan ni kung pwede kita makapili, mapili kita, pero hindi man kita pwede makapili. Kundi mabunot gid kita dira sa aton crystal bowl kung sino ang aton pagatawgan kag magadaog sang 500 pesos nga cash. Gani, relax lang dira. Gamay lang gid Tita We nga update sa panahon naton. Kay ang TRONI bala, no, TROS ang low pressure area kon LPA amo ni nag-apekto dito sa bahin sa Mindanao. Ang northeast monsoon naman ukon ang amihan amo naga-apekto nakagina-experience sa karon sang northern Luzon. Dini naman sa Eastern Visayas, magaluumon ang dalagan sa aton kalangitan, may ara kita lapta-lapta nga mga pag-ulan ina tungod man sang tro sang LPA. Sa bahin sang Occidental Mindoro kag Palawan, kalakip ng Calayan Islands, mangin magalumon nga may lapta-lapta man nga mga pag-ulan tungod ina sa northeast monsoon. Di ba tiwa? Yes. Ang bugos naman nga Visayas, dira kita nasakop. Ano dayang dalagan sa panahon nyo? Magalumon, no? Magalumon ang kalangitan. Pero may ara man sa pila kabahin nga may mga paglapta-lapta nga pagtupa sang ulan. Iba naman nag-experience sang pagpanaguob. Inatungod naman sang localized thunderstorms. Kag temperature paang no, bisan adlaw na no. But anyway, kay nasang kagahunti naming tiyempo. Nami ang aton sa ni klima. Kag mabatyagan nato ng kabugnaw tungod sang temperatura nga 24 degrees Celsius. Ang kabugnaw is from 24 degrees Celsius. Hasta na lang ang nag-adlaw. Pagsilak ni Haring Adlaw, mabatyagan na nato ng kainit, dugay-dugay, nagalabot ang temperatura sa karon sa 31 degrees Celsius. Si Haring Adlaw naman, nagbutla kaina, pakita sang iya kasanag kag abilidad, di ba? Pakita sang iya kasanag kag abilidad. Ano oras Tita Wilma? Alas 6:19 ang aga. Alas 6
Justin Nueves ang aga kag magatunod siya karon alas 5:34 naman sang hapon. Okay? Yes, atin update from Pagasa para inaiya karon nga adlaw. Kag magluwas man sina, may ara kita kaina breaking news sang aga na makasiling tabalati Christmas na Christmas. But makasiling kita it's Christmas quake na tungod nga sa adlaw sang Pasko nagtayog ang mabaskog nga linog. Sa bahin sang Batangas sa Calatagan. 6.3 mo, magnitude 6.3 nga linog. Nabatyagan man na sa mga kaiping nga mga probinsya sang Metro Manila. So, nag-igo ang mabaskog nga pagtayog sa Batangas, nabatyagan man sa dako nga bahin sa Metro Manila kag mga kaiping nga mga probinsya, kag suno man sa Phivolcs na magnitude 6.3 sa bahin sang 11 kilometers southwest sang Calatagan. Ina kaina mga alas 7:43 sang aga. Ang kadalumon sang linog, mga 102 kilometro. Di dalom-dalom, di ba? Ang 102 from Bacolod going to South Bay. So, unan pa sang Kabangkalan. Yes, unan pa sang Kabangkalan before si Palay. Mga 102 kilometro ang kadalumon, ang iya tectonic origin. Tectonic in origin siya. Kag ang pagtayog, nabatyagan sa nahambalan ni Tita Wilma sa Pilaman kabahin sa Metro Manila, Cavite, Rizal, kag Bulacan. But so far, pasalamat kita sa mahal nga Diyos. Bisan inigin pabatsyag niya sa adlaw sang Pasko, pero pasalamat kita nga wala sang may na-report pa nga kahalitan tugas sini pero may sa pilaman kabahin nakabatsyag sang pila ka mga aftershocks, di ba? May 3 na ka aftershocks nga nabatsyagan na kag halong-halong lang na ang tanan reminders lang gid ang paghalong. Magluwas nga nagahalong kita sa COVID-19, sa coronavirus, nga padayon nato na ginaproteksyon na nga tag sa kaugalingon pagi sa paggamit sa face mask kag face shield kung magwa ka mo dira ka maglagaw-lagaw kasi Pasko subong tawi iya magwa kami para nga makasay hi kami stupad balay namon, makagwit kami Merry Christmas go. Wala kita nagapugong, basta kinahanglan aware lang kita, kahalong lang kita para ina sa atong tanan. Di ba? Huo tawil amo na bala. Huo gid kay para nga mangin happy ang aton Christmas kag indi kita mangin masubo. Kon na ara na mo na bala ang kun ada gid na masiling ka masiling nga hindi lang ta mangin negative. Yes, hindi kita magmangin negative. Pero kinahanglan kita ang maghalong. Kag tungod man sina ano ganito ang DSWD o kung ang Department of Social Welfare and Development Office, Development, yes, the DSWDO, na may ara man sila ginpagawa nga Christmas message. Ginbalikan nila ang mga kalamidad nga na-experiensya naton this year, kag mga pagtilaw sa bugos nga Pilipinas, sini nga tuig 2020. Suno sa ahensya sa pihak sang pandemic, ining COVID-19, kalamidad, mga bagyo, di ba? Mga bagyo, paglupok sa bulkan, kag iban pagin nga mga pagtilaw nga nagpadulom sang paglaom sang tuman or bugos halos nga mga Filipinos. Sa gihapon kita nga Pilipino mabakod mo, padayon kita na nga nagapakigbato kag padayon man kita sa paghandom sa isa iya ka maayo nga palaabuton, maayo nga buwas. Karon nga Pasko, hambal sang DSWD nga upod ang ahensya sa pagpangamuyo nga maangkon sang tanan ang ginahandom naton nga kaluoy sang mahal nga Dios. Solusyon para sa COVID-19. Pangamuyo man sang DSWD ang padayon nga pagbangon gikan sa pag-antos naton kag kapigaduhon, ilabi na ang konsiling ta kubos kita may ara pagid iyan at iban nga mga kautoran naton nga mga kubos pagid kag padayon man nga nagaantos sa kapigaduhon. Kag ila man ginapasiguro na nga magapadayon ang pagpanghatag
sang mahinalungon kag mabinalakon nga serbisyo sa tag sa kapumuluyong Pilipinhon. Ina ang mensahe sang DSWD para sa atin. To begin, so we were Okay, Tito We, kag-ari pagid may ari man tadiyaw. Hindi. Oh, antes ko na maghambal wala. Ano ang inyo preparasyon kagabi, na? Actually, sa mga last minute, last hours, sa before iya sang bisperas ng Paskwa, para magsug-alaw kagabi itong ang gabi, gasalang mga kauturan ta. Ti kung halin pa sila bala sa obra, wala, kag pa mo papagkabato nila grasya, nga inugbakal, ay hindi mo gidya mapunggano, ara gidya, ang balatyagon, kay tungod sa ato na muklatan, tungod sa tradisyon, nga pagsug-alaw na iton, permit kay pagselebrar sang adlaw sang Paskwa. Te, nagapahinumdum lang ang isa, nagpahinumdum man, ang isa naton ka lawmaker, isa naton ka mamalidha, no? Ang Owa Partless Representative na si Sharon Garin, nga kung mahimo, hindi kita mag-uyang sang pagkaon. Hindi lang subong nga Paskwa, kundi pati na sa bagong tuig. Kaya nga, kadamo sa mga Filipinos nga ginagutom. Partikular na sa karon nga pandemic, no? Sining panahon sa coronavirus, tungod sa iya siniresulta. Amo, that's why nga hindi bila adlaw-adlaw naghambal kita. Bisan simple lang ang aton saluhan sa aton lamesa, balik doon taman ang mga tao sa aton palibot. Bala sila may ginasaluhan, bala sila may ginakaon sa sinag mga tinion. Nga kung pwede pa man lang, bisan jutay lang ang aton preparasyon, aton man mapaambit sa ila na. Ang hambal gani ni Garin, dapat paminsaron gid naton nga mga Filipino, nga hustuhan lang, nga pagkaon ang aton lutuon, kag ikonsumo, para malikawan man ang pagkauyang sang pagkaon sa celebrar naton sining Pasko kag bagong tuig. Ti hambal niya kay may ginpush siya nga House Bill, no, 7956 ukon ang ining House Bill nga Food Surplus Reduction Act, no, nga ang katuyuan sini mabuhinan ang pag-uyang sang pagkaon nga imbis nga ihaboy amoy na bala patansyata mo, di ba? Nga imbis nga ihaboy or ibutang naton, sorry ha to say that, ang iban ginabutang lang sa dalamugan, samtang may nahibaluan kita dira nga bawad daw wala gid sila. Hindi, no? Matan-out ta mo kag matansyat ang kapasidad sang pamilya nga makaon naton. Why not nga i-share naton sa iton palibot na kay kanugon? Or if not naman, preserve ninyo sang maayo sa inyo mga ref para nga may recycle na ninyo sa mga masunod nga inadlaw. Kay nga, puwerte gid subong ang krisis nga dulot sining COVID-19 sa aton. Apektado ang supply sang pagkaon subong, especially perti iyang manok kag ang baboy mo. Ginakulang ang karne sang baboy tungod man sang ASF, no? Or Asian swine flu. Ting iban nga lugar apektado, sumwerte ta diya sa Bacolod, sa Negros Occidental, kay safe iyang aton lugar sa ASF. Pila man ka mga probinsya, pila man ka mga lugar, dili pa nagkuha sang supply sang baboy sa aton. That's why nga ginakulang, kag nagamahal na amo lang na. Get sa record gani sa United Nations kun UN, may 690 million ka mga tao, 690 milyones ka mga tao sa bilog nga kalibutan ang nagaantos kag naga-experience sang kagutom kag malnutrition sa nakaligad na nga 5 ka tuig. Damo mga pagkaon makita sa mga dump sites nga ginapanghaboy lang, ginapangula nga pwede ipatuka sa mga manok, ipakaon sa mga pato, sa mga pabo, iban pa da, no? Kag iban pagid na nga pwede naton inamabulig mangani suno sa ila para sa eton mga mangunguma na, di ba? Dasig sang oras Alauna 56 na Action Radio Philippine Standard Time. May ara pagid ko isa nga na si Platan kay diri iniya diri sa syudad, no? Diri sa amon sa ubos. I don't know kung may ari pa din nabaligya ang lambanog, no? Pero sa mga
kabaryuhanan sa mga uma-uma, sa mga nabulubukid naton dira nga mga palangga nga mga tagpalamati, kabalugid ko nga may ara dira mga ginabaligya nga mga lambanog. Pero abi ninyo nga itong Department of Health may paandam dira. Kay ti kung may mga selebrasyon kita amo na iya dayon, di ba? Ano pa na ganing 4 kantos na, ano pa na, pero ang lambanog kabati gid ko sina, no? So nagapaandam ang aton Department of Health kay ang FDA or Food and Drug Administration sa mga nagainom sini. Likawan gid ang pagtagay sang lambanog na especially ng mga lambanog nga hindi registered sa gobyerno para malikawan ang pagkahilo sa karon nga selebrasyon sang Pasko kag bagong tuig. Ang hambal sang DOH damo nang napatay nga mga Filipino mo sa methanol poisoning. Bangod nga sa hindi bala safe nga pag-produce o kung paghimo sang lambanog. Kag kalakip iyang lambanog sa produkto nga kinahanglan ipa-register sa FDA para masiguro ang quality sini kag safety sini para sa publiko. Pero kadamo sa gihapon sa nagabaligya sini nga basta-basta nagaresulta iya sa trahedya na nakaaraman sa website sang FDA actually and post ang mga brands ng lambanog nga safe imnon inaiya para sa gabay sang aton sini mga manginginom. Okay. Pahanumdom lang na. Pahanumdom lang na sa inyo. Okay? 1:58 Action Radio Philippine Standard Time. Sa pagbalik ni Tita Wilma, magabasa kita sang isa ka sulat or mensahe para sa inyo man palamatinaan karon kag magabunot kita sang aton mangin winner para sa SAP sa Action Radio Bacolod province-wide. Pero sa ito na dira mga kauturan sa inyo man pagkinahanglan sa mga press nga mga commercials. Hi, Merry Christmas sa aton mga palangga dira sa FB Live. Dahil lang gid kay ang akon nga masabad nga buko. Okay, sa aton dira nagaupod sa FB Live. Merry Christmas gid sa inyo tanan. Ara si Judy Doon. Merry Christmas watching from Texas. Hi Judy, thank you so much. Merry Christmas too sa inyo from Action Radio Bacolod, na? Good afternoon, Tita We. Merry Christmas, Tita. Yesterday, Tita We, nagkita kami sang half-sister ko diri sa Qatar. Sobra man 3 ka tuig kang nagkita ay kami. Sobra gid ang kalipay. Nga nabatsyagan namon. See, no? Nga nabatsyagan namon ba nga mga anak mo. Okay, Liza Monte Castro. Thank you so much for sharing. Good afternoon, Tita We, and Merry Christmas sa imo ilabi na gid sa aton mga nagapamati sang imo programa. Noel Amar, salamat. Merry Christmas too. Tita Wilma, good noon. Ask lang ko, kay mapuli ko dira sa Don Salvador, halin sa Iloilo, kinahanglan pa mag-coordinate sa Banwa para makapauli. Basta may requirements ka daw, pwede man. Pwede kid. Ang may pag-abutis Bacolod, may backtrack ka. Do something amo sina, ang imo nga travel to authority. Isa pa na. Okay, Noel Amar sharing and likes done. Thank you so much, dear. Na? Tawe pa shout out lang ko Family Diaz sa Greensville too.
Halin kay Ace Diaz. Guillermo Clarito, Tita San o kumabatian ang istorya ko kung mapadala ko na. May damo gid nga salamat. Merry Christmas. Wala ko kabantay sang raffles ang stop. Kay naburawan ko. Maayo lang nakaupo ko sa imo programa. Ay, salamat. Salamat gid sa imo, no? Guillermo Clarito, kung magpadala ka, hindi ka ara tamay naka-line up. Kag ginapabalo ko man gina-message ko man kamo sa inyo account sa FB kung nakaschedule na nga basahon ang inyo siniletter, ha? Hindi man madugay, na. Okay, good afternoon, Siswe. Merry Christmas to all the staff of Action Radio Bacolod. Siswe, pakib-greet na lang sa family ko sa Mambukal, na. Sa pamilya na Tibuok, na. Agina. Kay Ella na Tibuok Agina, kay Carla Espartero. Merry Christmas sa inyo. Halin kay Sister Jason Yang, all the way from US. Miguel Nambong, good afternoon, Tito Wilma. Merry Christmas. Good noon, Merry Christmas, more power, God bless. Nanay Ani, Andrea Osan, ang nanay manamon ay sa church namin, ni siya magitara. Na? Nanay Ani, Merry Christmas sa inyo, sa bugos gid nga pamilya, halin man sa amon dari sa Action Radio. Na? Salamat ginayan. Kag, Ariman, Tita Wilma, na? Clarito, Tita Mayong hapon. Rizali, good afternoon sa tanan, no? Sa linya Rizali. Dustin Kyler David, good afternoon, Tita Wilms. Merry Christmas. Lilia Tatun, nalipat ka sang tuig, Tita Wilma, how? Na slip of the tongue lang to. Imbis nga 2020 na 2015. Sorry, amugin na yan. Na-charge ko naman lang na sa akong edad kung kisa Lilia Tatun. But anyway, thank you so much. Okay. Pamilya Mercado sang Amian, nagapamatigyan. Merry Christmas sa inyo. Ginatamyaw man kamo ni Inday Rosalinda Gazon. Cory Vidaha, Merry Christmas sa imo. Watching from Kuwait. Yes, Merry Christmas and good morning to you. Watching from Texas, yes, Judy Duran, Merry Christmas. Liza Montecastro, yes, nakita isla sa iya sister dito. Salamat gid sa Princess Joy Binyas. Dugay-dugay, balikan ko lang ng imo greetings. Thank you, gid anay.
Relax anay kamodera. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay ang aton pagabasahon nga mensahe karon nga hapon kay ti mesenta mensahe kisa messenger nato nag-agi. mayroon Ginpadala ini sang isa ka homosexual na nagaptawag siya kay Rika. Rika. Ang mensahe na Rika nagasiling, Dear Tita Wilma, isa ako kabading. Pareho sang ilahambal sa akon. Tungod, wala nila ako ginakhabig nga babae. Nagsulod sa pensar ko nga i-share ko man ini sa programa This Is My Life sang Action Radio. Diri ko ginpadala sa imo personal account, tita, kay ina ang nabatian ko sa imo. Gin-search ko ang imo FB account. Pasensya gid. Pwede nga tawgon mo ako nga Rika. Lapit-lapit dira ang akon real name. Kay ti lalaki ang akon ngalan sa bunyag. Tita Wilma, gusto ko lang nga ipalabot sa ex-boyfriend ko nga hindi siya dapat mag-worry. Tungod, malimtan ko gid siya. Masakit, Tita Wilma. Tungod ginhatag ko ang tanan para sa iya. Pero ano bala ang ginbalos niya sa akon? Ginbaylo niya ako sa iya nahibaluan nga mas nga makapahalipay sa iya sang sobra sang sa akon. Amugid bala ini, Tita Wilma, ang papel namon sa kalibutan? Ang mangin panakipbutas na lang? Siguro matuod. Tungod nga, mas sobra sang sa akon para sa iya ang iya ginbaylo. Gani, gusto ko lang ihambal sa iya. Nga gininto mo ako. Pero, sa tuod lang, Tita Wilma, wala gid ako sang nabatsyagan subong, kundi kalain sang buot. Sa imo, sundon ko lang ni imo sa imo, tandaan mo, ginpalangga ko ikaw, ginkabig nga isa ka prinsipe sa akon kabuhi. Hindi ako gusto nga manumbat, pero kasakit sa akon ang sangginhimo mo. Sa pihak sang tanan nga kaayo nga ginhimo ko sa imo. Hindi ko tani gusto pensaron nga pareho ka man sa iban, nga matapos pasaligon kag hampangan. Matapos nga hindi na lang hindi ko kaya nga ibasa. Nga basahon, sorry again. Gulpi mo lang nga bayaan.
Kanami paman sa akon mag-advise Tita Wilma sa iban nga pareho ko. Pero amo man gali ina ang matabo sa akon. Wala ko ginakanugunan nga nabdula siya sa akon life. Pero tandaan mo lang, tubtubsan o, wala kita gintunto. Wala kita ginabusuhan pareho sang ginhimo mo sa akon kabuhi. I love you very much. Don't worry. Hindi ko pagbawion ang tanan nga ginhatag ko sa imo. Wala ina tanan pulos para sa akon. Mga bagay lang ina. Hindi dira matakos ang akon love nga ginhatag sa imo. Tita Wilma tani na mensar man ko anay sang una pano. Galing lang, nahulog na ang balatsyagon ko. Kag na-in love too much sa iya. Gani wala ko na napansaran ang tanan. Nanugon gid ko sang love ko nga ginhatag ko sa iya. Dako ang akon paghinulsol. Ara pa siya sa balatsyagon ko, Tita Wilma. Pero wala ko mahimo kundi kalimtan siya bisan masakit. Kabay pa nga mabasa mo, Tita Wilma, ang akon sulat. Kung gapamati siya kay kabalugid ko, nahibaluan niya kung sino ako. Kag nakahibalugid siya kung ano ang iyaging himo sa akon. Ina ang akon ma-share na tungod sa akon life about love, puwerte kasakit. Pero hugot ko man nga ginabaton, Tita Wilma. Diri lang asta, maayong hapon, advance Merry Christmas sa imo, Rika. Anyway, kung nga naging basa ko no advance Merry Christmas kay ti early year niya inigin send kay Tita Wilma sa messenger kag na-schedule na nato. Okay, Rika, kay may H mo. Salamat kag mayong hapon sa imo. Merry Christmas sa imo. Nakahambal ako nga Merry, malipayon para sa imo, tungod nga sa pihak sa mga hitabo sang kabuhi, sa kabuhi mo, nahimo mo sa gihapon ang pagpatawad. Bot silingon, ang Espiritu sang Paskwa ara sa imo. Ang pagpatawad sa mga tao nga nakasakit sa imo kabuhi, sa imo pagkatawad. Makasiling si Tita Wilma nga bilib ko sa kaisog sang buot mo. Saludo si Tita Wilma sa kaisog sang balatsyagon mo sa pagpautwas sang tanan nga mga hinakit nga ginatago mo sa imo dughan. Kay nga ako taguon mo lang na sa pag ano ko dito lang ng kadalinas. Maayo nga napautwas mo, Rika, ang unod sang imo dughan. Kay kung ipabilin mo katama kabugat ilabi na sa karon sa panahon sang Paskwa, mabugat kay daw gusto mo lang permi magpangalisod. Pero once nga imo gani mapautwas to somebody, especially kung mga close sa imo kabuhi, na mga malapit sa imo kabuhi, kung mapautwas mo ina, feeling mo bala daw nagabutan ikaw sang tunok. Daw kung sa imo pa ulo nga mabugat, daw nakuha ang ginalukdo mo nga mabugat nga bato. Paamo ka na bala. Di ba, Tita We? Pero tuod na siya. Saludo ako sa imo tungod nakaya mo. Nakaya mo nga napautwas, kag nakaya sang balatsyagon mo ang pagpatawad. Pero isa lang mahambal ni Tita Wilma sa imo, Rika. Hindi tanan sa kabuhi mo failure. Kung napaslawan ka man sa imo pagpakigrelasyon when it comes to love,
pero hindi tanan failure para sa imo. Failure ka sa love, maimo, kung ano man ang career mo subong, dire ka kaluyan sa mahal nga Dios, so go lang gihapon. Go lang nang go, padayon lang ang padayon, ha? Kaya mo man na ang ginahabal ni Tita Wilma, kag kami diri gani sa Action Radio despite sa mga pagtilaw, di ba? Padayon man kami nga nagapaninguha sa pagserbisyo sa mga palangga namon nga mga tagpalamati. So ikaw, padayon ka man sa pagpaninguha nga maka-move on ikaw sa imo masakit nga eksperyensya sa padagsang paghigugma kag mangin isa ini kadako nga leksyon para sa imo. Nga sa dason. Sa dason, paano paminsaron mo na ang dapat mo himuon? Hindi man kita makasiling isira mong balatyagon mo kay may heart ka. Basta may heart kita, may emosyon kita, makabatyag kita sang dako-dako nga LOVE, inang love nga ina. Pero, hindi man ko gusto bala magsiling ay magsalig kaliwat, hindi ka na magsalig liwat, kay basi malampuwa, basi kon sulit naman uli ang kapaslawan mo, Pero amo nang nambal ko hindi naton makumparar ang isa sa isa, kag hindi pareho sina ang imo ma-experiensyahan pa. Bala mangin malipayon ka, or sobra pa dira ang imo mabatyagan nga kapaslawan sa pagigugma. Kay nga sorry ko sa paghambal sina Inderica, no? Hindi taya mauyatan ang dalagan sang pensar sang tagsa ka tao mo. Hindi ta mabasa, hindi ta mapaktan. Nga bisan ang tanan nga kaayo, tanan nga masarangan nga mahatag ta sa ila, ihatag ta tungod palangga ta, tungod love ta. Pero hindi pa siya gihapon masatisfied. Kag feeling niya, daw hindi siya happy sa imo, may something pa siya nga ginapangita. Kay lain gali ang maka-feel in sina. So, siguro mabaton mo naman ina. Kung mabugat pa para sa imo, batuna girl. No, batuna. Kay ti kabalo ka man kung anong gender mo, kabalo ikaw. Kag kinahanglan, may leksyon ka na dira nga nakuha. Ang mahambalang ni Tito, stay strong na magpakabakod ka gihapon. Husto na ina nga kasakit nga naagyan mo. Kag sa ginhimo mo, namian ko sa imo na magapakita bilang nga hindi ka madinungtanon nga klase na sige lang niya. Go gyapon ang life ta, no matter what. Hindi ka madulaan paglaom. Muna bala. Ang ano lang nga kung tagaan mo siya kahilwayan kag wala na nagagut-gut ang buot mo, okay. Why na nagagut-gut ang buot? Kung napahilway mo siya, nahatag mong iya kahilwayan, hilwayon mo man ang kaugalingon mo sa mga kasakit nga na-eksperyensyahan mo para magmagan ina. May paglaom ka pa, may pag-asa ka pa, nga magmangin malipayon, kung hindi man sa sina nga bagay, sa iban nga bagay, mabatsyagan mo gyud ang kalipay. Hindi ka magdula sang paglaom. Muna subong ang aton nga mensahe no, sa Pasko, hope, compassion. Di ba? Pero hindi ka magdula sang paglaom. Compassion, tungod sang kaluoy nga nabatsyagan mo sa iya, nahimo mong pagpatawad sa iya. Himuaya. Rika, himuon mo nga mangin malipayon ini nga Pasko para sa imo hasta sa bagong tuig kag mangin malipayon man ikaw upod ang imo sini pamilya. Ina lang yung malipot nga hambal ni Tito Wa sa imo. Inday Rika, salamat sa liwat and Merry Christmas sa imo. So, padayon man si Tita Wilma, alas 2, alas 2:22 Action Radio Philippine Standard Time. Antes man naton, antes man kita magbasa sa mga greetings na itong text hotline, ay ang aton anay pagbunot kag
kumakontak siya sa aton winner. Sang aton mangin winner para sa aton SUP sa ARB province-wide. Dali lang bunot. Okay, ara. Okay. Para sa aton sini winner, dugay-dugay. Amo na siling ni Tita Wilma, alerto kamudera para sa inyo mga cellphone. Kay basi ikaw ang aton sini mangin winner. Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. SUP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. SUP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Ay, nag-ring. Taga dinini? Abaw. Taga-gwa sang Bacolod. Ay, taga Valladolid. Oh. Ang cellphone ninyo kunara kamo dira sa Valladolid ko nagaring. Ay, sabta ba si ikaw ang eton sini winner? Ha? Oh. Hello? Pamo ka na bala? Okay. Bantay lang da. Ha? Samtang nagawing ang eton sini... Hello, mayong hapon? May hapon. Mayong hapon? Si Julie Samudio? Hello? Dali lang mo. Abo, doon nagasilibrar sila Christmas, yaw? Oo. Ate, Merry Christmas? Oo. Sir, Merry Christmas. Si Julie Samudio, ne? Oo, dahil Julie, abi kong Julie, babayi. lalaki. Ang lalaki ikaw. Okay, may ada Julie nga lalaki ho. Well, anyway, sorry sir. Merry Christmas. Si Tita Wilma ni sa Action Radio. Oo, Merry Christmas rin. Oh, Merry Christmas din. Gapamati, kada kagabati, kung nagasinadya ka mo da iya, sadya siguro Paskwa? Siyempre kay Pizza 25, mga piyapi. Oh, gapi-api. Okay, ano nga radyo ginapamatian niyo da, sir? Action Radio. Ano nga mga programa? Abi tagain ang kubi programa kag programa sa Action Radio. Bibisan isa lang? Ang Sino? Bisan sino? Sino nga angkor? nalipat ko kay Sapiat Balay kung bibigyan ko. Basta Merry Christmas, Oo. Okay, Merry Christmas sa imo, Julie Samudio, na? Okay, palipay mo lang sa tawe, na? Okay, ikaw nga ton winner para sa itong SUP sa Action Radio Bacolod Province-wide, ha? So, makabaton ikaw 500 pesos nga cash. Iti holiday subong serado ang aton mga remittance center. Hulaton mo lang ang message nga mabaton mo kung sinong sender kag kung ano ang tracking number nga pwede mo kuhaon sa ito na remittance center. Sir, congratulations. Okay, Mama. Merry Christmas sa imo and God bless. SUP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign-on to sign-off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. SUP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Action Radio. Salamat sa pagsali. Aksyon Radio. Okay, congratulations and Merry Christmas kay Julie Samudio, 62 years old, na? Sang Purok Mabinuligon, Barangay Bagumbayan, Valladolid, Negros Occidental. Christmas kituon. Anyway, thank you so much. Kamu dira, ha? Relax lang kamo. Ha? Damo pa ang ipanghatag sa Action Radio para sa inyo. Okay, Tita Wilma, padayon man kita. Ay, ang ato na naisid panyawan li naman para man sa inyo tanan. Muni subong
Bear Brand Jr. Hi lang dira kay Ryan Mediavilla, Merry Christmas man sa imo Merry Christmas ko no. Tamyaw ko da gali si Papa Arnold Valeriano kag Mama Mary Ann Valeriano, Family Valeriano sa Villa Caridad, La Carlota City. Gapamati gina sila permis sa imo tita na. Salamat gid kay Kim Rosalina kay Julian Lich Antupins. Sino na? Merry Christmas, Tito We, na? Julian Lich Antupins. Sino ni siya man? Okay, kilala akong tara wala. Siling dito tagil niya, Tita, excuse, san o ko pwede makapadala sang akon personal nga story sa imo programa? Anytime. Pwede mo gid ma-send kay Tita We na para makita naton. Makita naton kag mas-schedule ina, sir. Okay? Tita Wilma Gunon, ask lang ko kay mapuli. Tapos na to, Princess Joy na sabat na ni Tita We sa imo, di ba? Miguel Nambong. Miguel Nambong, good afternoon, Tita Wilma. Merry Christmas. Okay. Sa family, yes, Sister J, thank you so much. Nag-greet sa tanan nga, staff sa Action Radio kay sa iya, Pamilya Agino. No? Dira sa may, dira. Pamilya Agina, kag natibuok sa may Mambukal. Especially kay Carla Espartero Pagid. Okay? Diri sa Piak Saylo, di bala si Tita We, anay. Gali lang, relax lang ka muna bala. Kay ara gina siya. Mayong hapon, Merry Christmas, Tita We. Kay Ma'am Nelda Siguanse, good afternoon, Merry Christmas sa imo. Nathia Kim Eriman, kay Annalyn Butay. Mac Del Rio, kay Jorge or George. Kay Boyat Hilasio. Kay Kunosbo, kay Yani Villavicencio, Merry Christmas man sa imo, no? YR Alaban, salamat man sa imo. Den Arisco, sa ibugos mo man nga pamilya, Merry Christmas. Kaghalong kamandera. Edmar Kilitar, salamat man. Okay, balikan talang na karon ang iba ninyo nga mga greetings, ha? Relax lang ka modera. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19.
Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis. Aha. Wish you a Merry Christmas. Alas 2:34 Action Radio Philippine Standard Time. Since Christmas subong tagaan ko anay ligwa ang aton mga mansay, mga pagpanamyaw sa aton ni text hotline no, sa 0963-757-0874. Naluoy ko ni sila da. Mayong hapon Tita We, nag-monitor ako sa program mo. Merry Christmas kay Happy New Year lang. Sila ni Thanks Gid. Sa imo bugos nga pamilya inday Lani Juan, dito sa may Tapas Capiz. Merry Christmas. Advance na nga na. Happy New Year para sa imo. Wish you a Merry Merry Christmas, Tito We. Kag sa staff sa Action Radio, ginatamya ko lang Family Leparan, Labanyego, Esperita, Esparicia Family. Merry Christmas lang. Ang gatamyaw, Bing, sang purok tumpok pandanon DSB. Okay, salamat gid Bing. 5977. Tita Wilma, Merry Christmas to you from Cecil Romano. Salamat gid inday Cecil Romano 8341. Hello Tita, good PM afternoon. Good afternoon na. Tita, please greet sa mga utod ko nga si Monely and Rollis and Jomar nga mga palangga ko nga mga utod. Aba. Merry Christmas sa imo. Amo na mga pinalanggaon nga utod. Mayong hapon lang ang ma-advise ko sa imo sender, mag-move on ka na lang kag Okay, mag-focus ka sa family mo, work mo. May damo pa nga lalaki, daw ulan lang na nga maabot sa imo. Ihatag sa iya ang iya kalipayan kag freedom day. Magpakabakod kag giday. Pray lang always kay God. Ari pa kudig. Mara man siya kuno gaulat. Baw kag handa nga magpalangga. Ay tudtuon, maghanda sa kuno magpalangga sa matudtuon. Ba. Si pakot ko gid ang ending. Johnny, pwede ako kapangayo textmate. Tita, babae lang. Ang ending niya ngayon ka textmate, ikaw bala dyan. But anyway, Jan Christmas, subong Merry Christmas sa imo. Pwede ninyo siya mag-text para nga maging friend ninyo sa cellphone number 0930-106-2722. Again, 0930-106-2722. Tita We, liyog ko bitamyaw, palihog. Advance happy birthday sa akon apo. Ranji Ligaya, December 26, was na. Kag sa nanay ko Editha Anungalay or Anunggalay, no? December 27. Happy birthday sa inyo nga duha. Ang gapanamyaw Charlene Anunggalay, Sasa, sa Santa Cruz, Murcia. 4886, salamat gid. Tita Wilma, hindi man na siya mabasol sang lalaki kay mangwarta lang na iabong ang mga anak. Actually, tiin nyo ina mga opinion, no? 4898, hindi man tanan nga mga amo sina naga, muna ba, di ba? Tita We, thanks gid kay nakuha ko new number nyo da. Merry Christmas lang sa inyo. Labi na gid sa imo. Kag kamusta ka na, Tita We? It's me, Emote Boy. 9104. Okay, gid si Tita Wilma. Salamat gid sa concern, na? Mayong hapon, Tita We, nag-monitor ko sa program mo. Merry Christmas, gagapa New Year lang. Okay, salamat gid. Kag, dira gali sa Sumag, aton mga palangga nga mga tagpalamati sa Sumag. Merry Christmas, Happy New Year para sa inyo tanan. Dira kay Jane, kay Inday Jane, Candido Hildore. Salamat, Merry Christmas sa imo. Kag kay Nanay Pert, si Nanay Pert ni kay si Nanay Pert gaupod gina kay Tita Wilma hambal ni Inday Jane every afternoon. Kay Sir Doms Ortiz, Merry Christmas man sa imo. Kag kay Alma Posesyon Gonzalez. Thank you, kid.
Tita Norma, hello, good afternoon. No? Kay Tita Norma Algaraguanzon. Merry Christmas sa imo, Tita Norma, and thank you, kid. Kay Sir Fernandino Quadernal Jr., Merry Christmas sa bugos gid nga pamilya, no? Thank you, gid sir. Nan. Maria Luz Grijaldo Macunat, Merry Christmas. Yes, salamat gid. Makadasi man sa aton oras. May magkinanglan tawi tulukon mo gid kay kun hindi tapos ka naman karon, no? Antes man magpadayon si Tita Wilma sa itong bala mga kauturan nga nagaplano kamo nga mag-loan, let's say pila ka mga importante nga mga commercials.
kita sa horoscope, pero manamyo tanay happy birthday. Happy birthday sa mga nag-celebrate sa ilang birthday today, Christmas Day. At siyempre, natawa mo na nga itong manunubo sa sininga aglaw. Happy birthday kay Christine Gonzalez Leeper. Tintin, happy birthday to you. Halin man sa bugos nga pamilya para sa imo. Wish lang na iton para sa imo good health, good heart, kabay pa magapadayon ang imo kindness para sa tanan. Di ba, Tin? Well, anyway, thank you so much. Merry Christmas sa imo and happy birthday. Halin man sa pamilya Leeper kag pamilya Gonzalez. Halin kay mama mo, Mama Kalay, kay Papa Arnold. Halin man sa kay Tatu, na kag sa duwa mo ka Chikiting, kay Cassie kag CJ. Okay na dito, God bless you more, Tin. Kag sa tanan man nga nagasaulog sa ila kadlawon karon nga adlaw. God bless and Merry Christmas sa inyo. Horoscope na. Sa mga horoscope, bantay ninyo inyo zodiac sign. Anong horoscope niyo sa Christmas Day? Abe, pamatian na ito. Una ko na ito ang Capricorn. Ang mga Capricorn, mga nataw Disyembre 22, tubto Enero 19. Ang imo gift giving, nagasanto man sa imo nga social responsibility. Capricorn, tunan mo ang livelihood support sa mga recipient sang programa nga imo iya ginadihon. Mga masuwati mo nga mga numero 23, 35, 53, 22 kag 10. Tangerine is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius na tao Enero 20 tubtub Pebrero 18, abi ang imong anay love, ang imo ex-love kung nagapangayo siya sang kapatawaran. Batuna ang iya pagpangayo sang patawaran. Kay subong amo ang ang pagpatawad, panahon sang pagpatawad, Aquarius. Because it's Christmas. Life is short para nga mabuhi sa mga paghinakit naton kagkalain sang buot. So, dulain na. Magpatawad ka. Masuwati mga numero, Aquarius, 7, 43, 25, 30, 48, kag 32. Sunflower yellow is your lucky color. Pisces, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Bato na sa mga single nga mga Pisces ini. Kung may marriage proposal ang imo foreign boyfriend, bato na sunod sa imo horoscope. Kay nga amo ina ang magabag-o sang imo tuig 2021. Mga maswati mo naman nga mga numero 3, 11, 22, 32, 45 kag 42. Cranberry red is your lucky color. Aries. Ang mga Aries naman, mga natao, Marso 21, tubtub Abril 19. Aries, ma-experiensyahan mo karon nga adlaw ang milagro sa patagsang pagigugma. Feel mo blessed kagidya karon nga adlaw, kag merry gid ang imo Christmas. Gani, share your blessings, Aries. Mga masuwati mo naman nga mga numero 7, 12, 30, 43, 32, kag 25. Your lucky color is olive green. Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Ang imo naman horoscope nagasiling count your blessings. Kag pasalamatan mo inasang lubos sa mahal nga Dios. Mas happy ang balatyagon mo karon nga adlaw kun makashare ikaw. Tuod na bala Taurus, mas wati mo nga mga numero 10, 15, 22, 28, 41, kag 5. Cobalt blue is your lucky color. Sa mga Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21, wonderful, kag miraculous ang imo adlaw. It's Christmas Day, Gemini. Ang tanan, cooperative sa imo, para nga mag-uswag ang imo negosyo. Mga masuwati mo naman ng mga numero 10, 12, 20, 35, 40, kag 35, 33. Ubi purple is your lucky color. Yes, Cancer. Ang mga Cancer naman na tao, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22.
Gusto sang anay mo love nga magbalik sa imong ex bala. Gusto niya nga makig-reconcile sa imo. Forgive, forget, and love. Mag-move on ka na. With or without companion. Answer? Maswerte mo nga mga numero 10, 2, 23, 31, 43, kag 35. Sa Teen White is your lucky color. Una nga bahin sa pagbasa neto sa mga zodiac sign para man sa ito yung tag sa horoscope. Balik pa si Tito Wilma pagkatapos man sa pila ka mga importante nga mga commercials. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19.
Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan Sa complete management sa atong liver. dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Action Radio Philippine Standard Time. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Dayon kita sa pagpangamuyo, updin ninyo si Tito Wilma para sa Orasyo Imperata batok sa COVID-19. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nalawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo,
nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Mga palanggan, ito nga mga tagpalamati sa pag-upod ninyo sa aton sini sa pagpangamuyo. Batok sa padayon manaton nga pagpakig-away sa coronavirus. Pero pasansya na ha, tapuson ko aneng nabilin nga zodiac sign kay sukmaan naman ko na nila karon. Leo na ta, na Hulyo 23 tupto pa gusto 22 nga mga zodiac sign. Abi mo bala Leo sa mga single ini ha. Makilala mo karon nga adlaw ang imo perfect partner. Amo ni ang magaserbi nga regalo para sa imo sa karon nga Christmas. So, be happy. Masuwati mo nga mga numero 9, 45, 21, 10, 51, kag 33. Your lucky color is electric blue. Mga Virgo naman, mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 24, or 23, I'm sorry. Abaw, blissful ang tuig para sa imo. Kay nga healthy ka, Virgo. I-celebrate mo ina, pero dapat i-practice mo man ang health protocol. Maswerte mo naman nga mga numero 3, 12, 20, 34, 50, kag 42. Cinnamon brown is your lucky color. Mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktubre 23, maghalong man ikaw subong nga adlaw. Halungi ang imo ikaayong lawas Libra, hindi ka man magpasobra sa pagsilibrar sang Christmas karon iya nga adlaw. Masuwerte mo man nga mga numero 12, 22, 30, 24, kag 14. Cinnamon brown is your lucky color. Sa mga Scorpio, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22, abagabaton ikaw karon nga adlaw Scorpio sang sorpresa nga regalo. Ari pagid ang balatyagon mo, nabatyagan mo, usisaon mo gid na sang maayo, kun bala ina siya amo ang ginahalinan sang nabatyagan mo nga kalipay. Mga maswati mo naman nga mga numero 5, 32, 22, 10, 48, kag 50. Ice blue is your lucky color. Kag sa katapusan nga zodiac sign Sagittarius, sa mga Sagittarius Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Maabot ang imo ka-chat from abroad. Observe health protocol Sagittarius, ilabi ng social distancing. Stay safe. Mga maswati mo naman nga mga numero 5, 35, 22, 38, 41, kag 10. Lilac violet is your lucky color. Nabatian na ito na itong tag sa zodiac sign para man sa itong tag sa horoscope para sa karon iya nga adlaw Christmas Day, December 25, 2020. Ito naman Bible verse for the day. Halin sa Luke chapter 2 verse 11. Today is the town of David. A Savior has been born to you. He is the Messiah, the Lord. May damo gini salamat sa inyo mga palangga nga mga tagpalamati. Nana Isabel, Merry Christmas man sa imo. Salamat gid. Buwas naman of the night kita sa wala manabutan pasensya. Standby na sa matahom nga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila
Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,